Sa nagapangunang balita, good news sa mga konsumidor, presyo sang broken imported rice sa pungsod dapat hindi maglapaw sa 50 pesos kada kilo base sa bagong amando sang presidente. Magalapas sa pagsulundan, pagamultahan kag pasiraduhan. Yaring balita. Kung sang una makastak pa sa bugas ang tubtub isa ka semana si Marites ang Iloilo City proper. Subong, pangduwa na lang gid kaadlaw ang masarangan sini Baklon. Inibangod sa tuman kamahal nga presyo sang bugas. Gani dako ang pagpasalamat sini sa pagpatuman sang 50 pesos nga price cap sa imported rice nga may 5% broken grains. Parang mabrato man eh. Kung makapulig man sa mga nagkabinakan, hindi mabulayan sa mga tao. Sa karon, nagabalor sang 56 tubtub 60 pesos ang presyo sang kada kilo sang imported rice sa mga merkado sa Iloilo City. Gani ang anom tubtub 10 ka pesos nga buwin. Dako na kabulig para magamit sa iban pangagalastuhan. Para makakini, barato mo, nagnubo mo. Makakinot-kinot ka pa. Bisa pila lang 2 ka pesos lang, ngawat pa. Base sa payag sa Department of Agriculture, tanan niya varieties ang imported rice na nagalabot sa 5% ang broken grains. Gani tanan, sakop sa mando. Handa man magsunod ng mga rice retailers sa Iloilo City. Apagin ako nga makatuga ini sang ila kaperdihan. Sa bugasan niya ini sa Iloilo Terminal Market, nagpatuman na sila sang 50 pesos nga price cap. Apag may isa ka brand sang bugas nga 53 pesos sa gihapon ang presyo. Bangod mahal ang ila ng kapital. Daan pa na iya. Amo nang bagobot no. Kung maubos na lang natin, okay, ma-flat na 50 kag 48 mo. Good tayo naman lang. Mga good for 4 days guro. Wala man sang problema nga nakita diri sa Freddy. Apang ginakabalakan ang mga magagmay nga negosyante sang bugas. Katingin-tingin ko gamay, kaya patungan ginayan basta kwan. Pero kung gabulyom ka, medyo may less yan. Iga kumpirmar pa sang DA6 kung sakop ang nagabaligya sang tingi-tingi ang bugas. Kung matumod, kinahanglan magsunod ang tanan nga rice retailer sa gintalan ang presyo. Kung hindi, posibleng multahan o kung pasiraduhan. Ang implementation kini is interagency. May taga-DTI, may local vice coordinating council, sa taga municipio or province, and then PNC, DA. Magalawig ang price cap, tubtob Mayo 30. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.